Aksyo sa Manila ang puti nga sibuyas Bombay, ang iyang Oo. kilo gadlagan 400. Ay, grabe, no? Nagsaka gali ang presyo. Nagligad to. Dumamo itong report ko. Ang white onions, dito sa may Libertad, gara sa 150. Pero subo ang nagsaka gali. Siyempre, dari kita. Diri sa may bagsakan na area na, sa may dalan sa Mercedes. I-check tabi kung may mga raman sila sa white onions, no? I-check tabi si Toto. Diri ayos So, live ka subong sa Action Radio. May ari kita white onion subong? Ha? May white onions ta? Why? Why white onions, no? Pula lang guro, pula. Yes, pula ya. Ang Bombay. Mas mahal pati. Nagmahal man. Ay. Ha? 130 na ang kilo. Oo. 130 na ang kilo sa white onion sa rather sa Bombay, no? Ang pula ni Shakshan na Fred. Pero ang sibuang puti ya, White onion, mahal na mo. Daga na, 400 o 300 ang kilo. ang kilo 400 to 300 ang kilo. Oo. Pero subong nga supply, subong ari diri sa inyo, why? May naubos na. Nagapapaw na lang na kay malmahal, mga 230 ang Bombay ng pula, tayo ang puti, 300 to 400. 300 to 400. May yun lang, nagapapaw. Nagababaw lang. Oo, may ara. Pero subong ya, diri wala na. Wala na diri sa Bacos, wala na diri sa Libertad. Wala na diri sa Libertad. Ara lang nasa diin. White onion sa Bombay, nasa Cebu, padulong dito, Patisky. Okay. Buting ganun. Gikan pa diay sa Cebu. Dili pa moabot diri. Wala na. Hurot na. Wala ko ka ba, lapas na uwi na jeep na. Why na juda? Wala na gid action na, Fred. So, mo na problema ta white onions, no? Tagpila ning inyong kuan diri o kanang siya na ahot. 100. Tayo, Bombay ng pula, 230. Kamatis, siya. 50. Ayos, sabi. Sige. Sige to, may customer ka pa. Salamat, gid, no? Muna action na, Fred, konfirmado. Why gid ka ta supply subong sa white onions diri sa Libertad sa karon. Only ang Bombay gid lamang nga 130, 100, 250. And ang ni action na, Fred. That is konfirmado, ha? Problema tagid. Parehas na sa Manila, gali 300 to 400 pesos ang kilo, pero sa Cebu pa lang daan halos nagakaubos na action na, Fred. So para mo ni ang sitwasyon na diri sa area, sa Bagsakan area, action, Fred, makon mo na yung talong diri sa kadamo, utan, mga dahon-dahon, ari ang imong nga paborito action na, Fred, no? Sa pagkadamo pagid. So para mo ning sila ka mga sitwasyon diri ang temprano pa nga pagpandahan sa pila naton ka mga kauturan going sa Libertad Public Market. So sa aton sini nga mga kauturan nga temprano pa hanaga kari ang aton sini nga abiso magpangapida na for the meantime. Sa inyo sini nga pagpangapi dumduma nga ara dira ang Santon Flats Herbal Coffee. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Graba.
una sa balita, una sa aksyon kibukod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:27 na sa bagsakan sa Libertad. Madamo na ang nagapangumpra. Kung may negosyo ka labi na gid pagkaon, kinahanglan aga pa mangumpra ka na sa Libertad. Mas baratong Libertad eh. Pagkatapos makaluto ka mas temprano, alas 6 o alas 5:30, bukas ng karinderya mo, madamo na sina ang nagapamahaw. Ano ang ginaplano nyo nga sudan karong aga? Ako ginapulo pangita sa ginawa ko ang tinula nga manok gid, no? Baklan mo blada sa bagsakan ng puwerte ka nagawluhagpok gid nga kapayas. Pagkatapos bakla mo sa paitan, tanglad. Tapos bakla mo sa dahon katumbal, bawo, puwerte sa pagkanamit. Nang pagaluto, aso-aso pa bala, gayigop ka sa baw, sos. Ang manamit-namit pa nga ipares ini, nahidlaw na ko mo. Ining insalada bala nga langka. Kung mayo ka maglutos na, kanamiton mo. Kananam-nanam mo. Muna nga kampyon ipamahaw, gahigop kasabaw bala. Pagkatapos, ang gaserve sa imo, bago lang tapos paligo, ga-short slipot, gagwapusod, puwerte na, kanamit sang pamahaw mo, karon nga kaagahon. O sige na, bugtaw ron, kag mangluto na, kay mamahaw kita. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:28 na. Ara na sila, ara na. Si Angela Gayondato Castillo gaupod na sa aton, karon nga kaagahon. Si Rochelle Evangelista, muning kuno sa asawa ya aga pagabugtaw, nagaluto, nagabaligya si Annalyn Evangelista. Namit ko na aga pa, kinanglan aga pa, kay kun adlaw na, tuod mapisan ka, pero adlaw na, ang iban nakaiskirda na. Kay Roming Estrabon Hidalanga, sang barangay Talaban, Himamaylan, good morning man, may lang pag-monitor. Muning kuno kay Merna Galbe Hidalanga, ga-monitor man subong. Si Angela Gayondato Castillo, Tameo Yabata ya, Maricon Castillo, Gloria Moreno sa Beirut, Libanon, Junjun Castillo, Marjorie Fernandez, Charina Banaag sa Lower Bicutan, Taguig City. Good morning sa inyo. Kay Baby Gregorio Yolo, good morning man. Kay Jore Montiliano mayong aga, nagamonitor sa barangay Vista Alegre. Taga Vista Alegre da, good morning. Tamyaw ya manghodya. Si Fernando Gayondato, kay Bergie Tioson sa Cruising Cambao, Ginigaran, kag taga-Bangga Tutong Barangay 1, Pilisa, nagamonitor. Si Jose Mungcal Torilla, gamonitor man sa Binalbagan, ba si Imbong Yukampo kag Kapbito sa Mao, gapangapi man, dira man, kay Antonio Flores. Kay Antonio Flores, good morning. Tamyaw ga pangapid sa kapihan ni Sini. Hindi na naya mga amo ina nga tinaga. Morning man, kay Judge Snap Diamante, gabugtaw na ni. Kay Bitilao sa Binalbagan, kay Riobin Tampos kag Bob Brancia, pertini si Bob Brancia, Doc Brancia. Kay Toto Raul Alibugada, galadlad ka na pamahaw mo. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, kay Ana Diaz na sa Purok Balulan, Bago, good morning. Dira kay Philip Bilyisa sang Murcia, kamusta si Pare Kinit Pabon? Si Marvin si Johnny Hidalgo sa Manapla, good morning. Si Pare Erning Hurilia, gabugtaw na ni. Richard kag Toto Bino sa Barangay 4. Pareng istoy, querido, walking na. Dira kay classmate ko Efren Pumpirada, kag classmate Nits Alarcon gapangapin na ni ay. Kay Marlon kag Lagrimas Reyes, Bilmonte pamilya sa Purok Riverside Sumag, Dilag pamilya sa Sumag, good morning lang.
gabulugtaw tanaya aga pa. Action Radio Philippine Standard Time las 4:32 na. Diri kita na yo sa libre nga medical check-up kag libre nga consult. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran. I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PIDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon nga rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. So na ang tikag sang panahon kon aga kag ugto medyo gapaang paang jutay. Pero pag-abot sa kahaponanon kag kagabihon, gabalbal ang pagtupa sang ulan, bangod ina sang habagat. Ang habagat nagaapekto man sa Luzon. Isa kaaktibo nga tropical storm, gintawag ini kay Mulan. Ang nakitaan mga 715 kilometro sa norte sang Kalayaan Island, Palawan. Dalang kabasbugon sang hangin nagadangat sa 65 kilometro por ora nga may pagmulumadlos nga nagadangat 80 kilometro por ora. Forecast naton dire ang Western Visayas, lakip ang Negros Occidental, kag syudad sang Bacolod maka-eksperyensya sang magalomon nga langit may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang habagat kag localized thunderstorms. Mahinay, tubtob kasarangan nga huyop sang hangin, gikan nabagatnan ang mabatyagan sa isla sang Negros, kagang baybayon may kasarangan tubtob, may pagmulumadlos nga pagbalod. Porteno kada hapon, gabalbal ang pagtupa sang ulan. Halong kita sa aton sini mga kauturan kuni gasaka ang tubig, gaalawa sa kanal, gaalawa sa kalog. Halong kita sa leptospirosis kay ang record sang departamento sang ikaayong lawas mga 150 na ang nagkalamatay sa leptospirosis. Kon may pilas ka o may katul-katul ka nung kakagid hindi kagid mag-ubog sa tubig kay amo inang ginalinan sang leptospirosis. Kon ang tubig, amakbo nga ang tubig nagabaha, ang tanan nga higko sa kalog kag tanan nga mga patay nga sapat labi na gid ang ilaga, tigaupod sa tubig na, purtin ang kagaw. Kung mag-ubog ka nga may pilas ang imo tiil, sudlo na sang kagaw. Amo na nga ang atod mga utod nagakapatay sa leptospirosis. So halong sa kabataan, kalabanan na baw iban ga pulo paligo pa, kung gabaha sa mga dalan, kuidaho gid no sa mga gidikanan, hindi pagtuguting kabataan kay madamo na ang nagkalamatay sa leptospirosis. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na kay Jima Taguanda. Jima, good morning. Kay Milili Oligo, Tamyawya, Ma'am Vanessa Star, kag Doc Matmayo, Jinke Dialagdo, Noel Amar, kag Alex Montisa. Si Cyril Hipulane, good morning. Tamyawya taga Sinda Dini Alicia, Isabela.
Kay Antonio Flores, tamyaya, sige, morning sa pilot mo, sa imo patrol. Sige. Kay Domingo Barniso, Kapita, good morning man. Kay Pili Ason, Renato Sima, Lito Tanan, Barniso family sa barangay Kabagnaan, La Castillana. Nagamonitor man si Boss Lito, baba kuno kag Henry kag Juan Samura, ginatamyaw kamo ni Milili Uligo. Si Rimar Biranyo Lingoste, good morning. Nagamonitor sa barangay Hagimit, La Carlota City. Si Isabilita Giroy, morning. Gamonitor kami sa Pestri, Barangay Handumanan. Taga Barangay Handumanan, morning. Sige. Happy birthday kuno kay Juan Oligo sa Mambulak Silay. Sige. Tay, happy birthday gid siling ni Milili Oligo. Sige. Kay Nida Paston kay Nida Paslon, good morning man. Kay Cristina Laparan Paslon, may lang nga pagmonitora. Kay Doy Arthur, morning. Si Vergara Jeronimo, good morning lang. Kay Erlinda Perez, kay Andres Perez, Carmila Lakbanes, Kristen Biguta sang barangay Mabini, Valladolid. Si Dilia Biario, good morning kuno ga monitor sa Charito Heights, Barangay Granada. Kay Maricel Alonsabi, good morning. Taga Sinda Conchita, Coscolhuela, Barangay Sagang, La Castillana. Kanday Tilma Pihida, Sion Kadungon, Grace Ibunga, Emily P. Deriso, Edita Berbo, kag sa Sinda Isabel, kay Jomare Danong Kagamay Danong. Good morning sa inyo. Kay Sherwin Hogos, nagapamati ko numuri na Esconde sa Russia sa Barangay Sibukawan, Isabela. Taga Barangay Sibukawan, Isabela, good morning lang. Sige. Pangapi upod kay Ripi Kagkapbito. Sige si Imbong Diocampo. Action Radio Philippines Standard Time, 4:44 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Ang pambansang Vitamin D3. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi, diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni katingkalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ning ang misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbig sa faktor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life.
magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinunuhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ning nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatuloy. Ayaw man ang ginimo sang aton sining Department of Tourism. Kadumdum ka mo, may isa ka grupo nga nagkadto sa Bohol sa Panglao, Bohol. Nakaon sila. Damo man sila, mga 13 man sila. Kaon sila di Talabagoro, ang mga scallop, pay order nga pila ka drinks dira. Di ko ni ginisuan sila resibo, nga ginsulat lang. Ang resibo, nagabalor 26,000. Sos viral ini sa social media. Nakalabot sa talupangod sang Department of Tourism. Di siling dapat nga i-standard ang mga pagkaon. Hindi man pagpatamaan gid. Magkadto ka sa Panglao, damo ang plano nga magkadto sa Bohol. Tiga mo ng plastada, ga. Tag 20, ay suso. Balon ka 20,000. Kumaon ka, wala ka kabalo, 26,000 gali. Resto ka pa 6,000. Wala ka nyo politipo. Hindi nyo man pagpatambi ba o sobra naman Action Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na. Kay Jure ni Pamusino, good morning. Ba si Jinky Dialagdon, ari na siya. Morning kuno kay Mr. Arthur Jeep Villasor, Star Mayo, Kagdok Mat Mayo, Noel Amar, Alma Uligon, Christine Manalo, Mikey Montilla, ang Hilikalapi, kag tanan nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto halin sa Arizona, USA. Kay Koke, tamyaya ang iamay nga si Rogelio Ramirez nagapamati dire sa Barangay 2 sa Bredco, taga Bredco da good morning .
kay Lubic de la Luna. Morning, ari kami diga monitor nga pita. Alin kay Pato Kagrobi de la Luna sa Barangay 30. Taga Barangay 30 da, good morning. Kay Ili Andresio, morning. Naga-monitor sa Texas, USA. Upod sa akon sini asawa kay Iba. Taga Texas da, kag mag-asawa nga Ili kag Iba Andresio, good morning. Morning kay Sir Utay Benedicto ba? Siling ni Diyo sa langga. Morning. May lang nga pag-monitor tagsagid kakaagahon. Bawa naman yung natabo yung kanugon sa tilapia sa Batangas. So, piskil, 30 katonilada, nagkalamatay. Bawa sa pagkanugon. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Kay Billy Albay, good morning man. Balikan ta kamo pagkatapos ini. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi, diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitinggalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ning nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan.
Babatian kada hapon pagkatapos ng drama, Mensahe sang Paghitupa. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tinagaman amat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwag nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilakang gamit ang sakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. Report sa puwersa sang aton kapulisan, mag-live-in partner nga nadakpan sa buy-bust operation sa Barangay Banago kahapon sang kaagahon, pasakaan na sang kaso subong nga adlaw. Luis Balita. Detalye sini. Upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Sir Fred. Report sa Bacolod City Police Office. Kinakompleto karon sa City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office ang mga dokumento ako sa karon nga ang kaso batok sa mag-live-in partner nga nadakpan nila kahapon sa kagahon sa bypass operation di patigayon nila sa Bayan, Barangay Banago, Siring Syudad sa Bacolod. Kung mo Fred Badugdupan kahapon sa kagahon nadakpan ini mag-live-in partner nga Sanday Rodbar Abada ginakabing nga high value 37 anyos amumat ang iya live-in partner nga si Eunice Latuna 28 anyos lunsay Pabuloy Oman sa nasambit nga lugar. 81 gramos sa shabu ang na-recover sila Action Fred na may market value nga naglabot sa 550,800 pesos. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Police Lieutenant Joven Mogato, tagapamuno sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit, na madugan nila ini ginamonitor ang mag-live-in partner. Kaginarespeto naman ni Mogato ang palayag sila nila nga wala na sila ga-engage sila drugs
apang ini sila anatigayon nga makuhaan sang ginasuspitsuhan nga sabu. Yes, sir, hindi naman na mag-usa ako, no, nga mga pareho sila nga ginadinay nila ang bansa ila, no. Ay, actually, sir, agpis kita na mag-conduct sa drug bypass operation, may baton kita ng mga report sa ila mismo na mga katupad, mga kailod nila nga nagabalikya sila sa illegal drugs. Pag kami naman niya, i-confirm na muna, i-validate na mo, may mga monitoring kita nga ginakandak dira sa area kung ito di na nga aligasyon o kung information nga ito na baton. Once mapamatulaan na ito na kandata na ito isang bypass operation. Kagti kagabi nag-positibo kay nadakulang sa atong pusher buyer, no? Ang atong subject. Ganun man sila yung gusto nila daw? Dinula na, sir, kay isang umpisa nagkagawaan siya kay April 2021 nagpanan siya mo sang singman nga kaso pag section 511 kagawaan siya pang January 2022. After a month siguro sir, wide din sa bulan kamo na nabuhay sa ating information nga nagbalik nag-engage naman siya sa pagbibigyan sa illegal na droga dira sa ila area mismo. Action Fred, si Police Lieutenant Jobel Bagato nakapamuno sa Bacoor City Police Office, City Drug Enforcement Unit sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong kaaksyon sa Bacoor City Police Office, ako naman sa Aksyon Derek Magbanong nag-report, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, 5:08. Pagwa mo sa bilangguan, wala ka trabaho, balik sa dating gawi. Amo nang silingko dapat tunan nila sa gobyerno pagkatapos nga magwa ano ang matanyag naton nga trabaho. Kaya kung wala sa trabaho, of course, balik sa serbisyo siya bo. Amo nang nagakatabo nga ang tanan nga nabilanggo, pagwa ya, gadala sala-sala siya, kundiin siya makadto. Di wala pa ginaasang na file nga hagna sa aton sini Kamara kag Senado nga tagaan igtalupangod kay kon i-rehabilitate mong tao pagwaya sina luyag yaman magbago di ugaling gutom man siya kay ti ula sa sudlan nga trabaho tanong himuon niya kundi baligya siya bo. Aksyon Radio Philippine Standard Time 5:09 na morning kuno kay Migo Rodrigo kag Jansen kag tanan nga taga-printing sang Old Bacolod City Hall. Kay Evelyn Sinaon, good morning. Gamonitor kami sa Purok Gaisano, Barangay Alihes. Taga-Barangay Alihes, good morning. Ba si Elizabeth Gamala, ari siya good morning. Kuno listener ka viewer sang Aksyon Radio, labi na gid Malaka family. Subuman Gamala, Rivera, kag Haluber family sang Inayawan, Kawayan, avid listeners. Thank you, Gid Elizabeth. Kay Julpa Caritatibo, good morning. Tamyaw ko pamilya Bindol, Rolando, Colot, Caritatibo. Julpa Caritatibo, Dindin Monteflor, sa Barangay Robles, La Castiliana. Dira kay Candido Hildore, good morning. Tanan nga listener sa Aksyon Radio. Milili Uligo, Alex Montisa, Simeon Ronquillo, Ma'am Vanessa and family. Kay Elmer Boyet Villamor, good morning man. Kay Sinika Mahilom, morning. Kay Dodge Dalida, kag kay Perla Dalida. Si Maribik Villarante, good morning man. Kay Milagros Morales, good morning. Nagamonitor sa Maaw upod kay Edgar Morales. Kay Barani ni Rico, ba tamyaw ya bukay aming Opsima Gingking Perez, Konsing Baran, sang Sitio Pait, La Carlota City. Kay Mary Joy Victoriano Flores Makawili, good morning. Monitor sa Talisaya. Panamyaw sa ilan ni Papa Robert Flores Sr. sa Barangay Karulan, Kabangkalan. Nagapamati man sa Aksyon Radio. Si Ili Andricio, good morning. Nagamonitor sa Texas, USA. Upod kay iasawa nga si Iba. Kay Mr. and Mrs. Ili kag Iba Andricio sang Texas, USA. Good morning. Kay Rinaldo Rojoda, good morning. Ga monitor Barangay Bata.
Mga suyuman boys, ba suyuman. Good morning sa inyo. May lang nga pag-monitor. Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pasyara tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Pasyara tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang Recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 30-16. Una nga bula resulta, 30 kag 16. Second draw, 7-2. Ikadwa nga bula resulta, 7 kag 2. Third draw, 2-37. Ikatatlo nga bula resulta 2 kag 37. Aber, rekta kita. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 3. Una kita, 658 kita. Ang jackpot,
500,000. Ang jackpot, 49,500,000. Winning combination in any order, 24, 29, 31, 56, 55, 16. Winning combination 6, 5, 8, 24, 29, 31, 56, 55 kag 16. Saylo kita. 649 ang jackpot, 15,840,000. Ang jackpot, 15,840,000. Winning combination in any order, 8, 32, 20, 38, 13, 18. Winning combination sang 649, 8, 32, 20, 38, 13, kag 18. Saylo kita 642. Jackpot 26,895,199. Ang jackpot 26,895,199. Ari ang winning combination in any order, 42, 19, 15, 40, 3, 33. Winning combination sang 642, 42, 19, 15, 40, 3 kag 33. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Dira kay Boards Asa, good morning kuno. Happy listening kay Arjen Tiffany Abangan sang Barangay Takuling. Taga Barangay Takuling, good morning. Kay Florencia Villa Campa, morning. Watching live dire sa Purok Mahimulaton, Banago. Taga Banago, good morning. Kay Ramil Lina, morning sa Barangay Kumaliskis. Okay. Si Aida Alunan, ari naman, nagaupod sa aton si Chao S. Rabon. Ba, si Runa Rihida Traba, ari siya, nagaupod sa aton, paliog tamyaw, sa mga avid listener kay T.C. Galon, Julieta Nunez, Bibing Ramos, Mary Grace Crisostomo, Lorna Traiso, kag Tatay Tidirida Senyor. Thanks, good. Kay Ana De Sales, good morning. Tamyaw ko landa kay Lydia de la Gracia, sang Corbada Planters, Barangay Cubay, La Carlota City. Si Manjo Arniho, tamyaw ko happy birthday kay Diana Villanueva. Happy birthday da kay Diana Villanueva. Kay Diding Alohaminto, good morning. Si Eli Andresio, morning, watching from Texas, USA with my wife Iba, with friend Tina, Hinya, Hinyaan Ninit. Thanks, good. Sige, kapamati sa Texas, USA. Kay Junalyn Ninyal de Crepito, morning. Kay Joy, kay Edgar Sipeda, si Lesjan Dexter, Kit Macaryula, Karen Guzman, Lager de Quilla, adlaw-adlaw naga-monitor gid. Dira kay Mary Joy Victorino, Flores Macawili, morning. Okay, may lang nga pag-monitor adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Ari anay. Ari na ang epektibo. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga
pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kun liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Cabato para sa action tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gig na salamat sa tanan nga frontliners. Pasyara tayo! Pasyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Pungsod Pilipinas, magapatigayo na sang balasahay. Tilang taon ta kung din magtulupa ining may mga record naton nga mga kapulisan. Diha makakapulisan subong ang ara may mga kaso. Baw kung madutlan ka sang kaso, iban gaintra pa sa illegal nga droga, ang iban gaintra pa sa daw hindi amo nga mga buluhaton. Wala ko kabalo kay kadako na sang sweldo gindubli na ni Presidente Rodrigo Duterte, may mga skalawag gyapon sa hanay sang PNP. Pero due time man ini sila. Hindi man tanan, madamo man sa kapulisan niya nga nagatungod husto sa ila obligasyon. Ambot ko nga ang may nagakatintargid nga kapulisan bangod siguro sa kadako bala sang kandidad. Amak mo kon protektor ka sang droga, ti kundi ang milyon niya mahpos lang, ti nagakatintar ang pila naton ka mga naga-uniforme nga mga kauturan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:28 na. Si Roger Burgos Tamyaya ko no Mama, Winig Giray Burgos ang Biscom Compound sa kapihan ni Lolita Binyas, Paglaom, Binalbagan, kag sa Instrument Group sang Biscom Central. Kay Lucy Carmona, good morning. Si Cathy Berara naman si Pili Barniso, na monitor sa barangay Tangob. Taga Tangob da, good morning. Kay Sinay Sulo, ba? Mayong aga, hidlaw mo ko sa tingog mo ba? Mamati ga monitor from Saudi Arabia. Taga Gintubdan, Lakaluta City. Natamyaw ko ulit pamilya Solomon na bao taga Saudi. Good morning sa inyo da. Kay Dante Makilan, good morning. Tira kay Bibing Balasabas, morning. Watching from Riyadh, Saudi. Ba patamyaw ko kay John Balasabas Labiga nga naggraduar kapon sa pagka-army sa Iloilo. Congrats gid. Kay Normally Yuma Benedicto, good morning man. Kay Mary Joy Victorino Flores Makawili, may lang nga pagpamati kay Mama Mary kag Papa Robert Flores. Sige, good morning da sa inyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na. Pasudlon tang report sa Bacolod City Hall, Presidente sang Manukan Country Vendors Association nagpangabay sa iyang mga miyembro magkooperar sa bago nga administrasyon. Balita City Hall. Detalye ni Uponte Action Dale Salazar. Action Dale. Mayong ag-action, Fred, nagapangabay ang presidente sang Manukan Country Vendors Association si David Montoya sa iyang mga miyembro nga tiuna nga magbayad sang husto sa ila sini nga renta sa ilalom sang bago nga administrasyon. Ginpahayag ni Montoya nga maayo karon ang tanyag sang local government unit pagiman kay Bacolod Councilor Sandy Flor, ang chair sang Committee on Market and Slaughterhouse. Ginpahayag ni Montoya nga dapat matagan na sang pagtamod nga matadlo ang Manukan Country bangod posible inina
nga ang katapusan nga tsansa kay hatag sang syudad sa mga stall owners. May 22 na action Fred ka mga nagapanag-iyas sang pwesto sa Manukan Country kag kalabanan diri ang may dako nga baleran o kon arrears sa syudad. Ginpahag ni Montoya nga humalin 2015 na tubdob karon may 2,250 pesos ang ila ginabayaran nga renta sa kada bulan sa syudad. Tanan ko nga mga members, time tanan na nga magbayad sa injakto, ginayo ko man nga ang atag sa syudad subong sa aton. Kanami bla ginoper sa aton sa time ni Mayor Albe nga pagi kay Konselor Cecilia. Nabatyan si David Montoya, ang presidente ng Manukan Country Vendors Association. Life Extension Coffee Mix mga kaaksyon, ang pinakaunang ready-to-drink. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. Ko 33 na. Morning na sa Gimaras. Kamusta da? Ang aton mga auto naga-monitor sila dira sa Gimaras. Kay Huma Lumina, good morning. Kay Edith Yanson Binuman, subuman kay Ray Flores Barayuga, kay Francine Natalie Bautista, good morning. Montiras Garda Morales, Mimis Bautista, Hacienda Barangay Maaw, kay Maribek Villarante, good morning. Tamyaw da sa La Carlota, tamyaw ko da sa Pamili Juso sa Barangay 2, La Carlota City. Kay Rinaldo Rojo da, good morning ko na sa Suyamon Boys, pa-shout out da. Sige, kay Rami Edwin, Anthony, Jumel, Jisrael, Michael, kag Andy Mark. Sige, morning da sa inyo. Kamusta da sa Kapihan? Tiara man ako ro kadadlaw. Si Munsing Syukon, si Joel Perido, si Jubert Carion, si Bida Tumbos, si Paring Jesus Indico, guro kapit-apit man da. Si Paricano Rivera, si Roger Aguirre, si Bibitan, si Pare Lori Apurado, kapit-apit pa da. Good morning sa inyo da. Ating minste daya kadahapon si Boy Bala, si Dot Sulibin, si Munit Rujas, si Diok Torres, si Nilson Distrito, si Larry Benitez, si Maral, si Pare Ed Yangson, si Billy the Kid Caro, kag si Jimmy Candelario Pio na ya, nga kadahapon ara dira sa Kapihan. Base kon makapulo panahon kita daw na ulumpawan ng aton balatian. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash
cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitindalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyot binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, mahibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatag sa pagserbis ang mandamiento de arresto. Si Aksyon Jan Diaz may report. Aksyon Jan. Sa syudad Pasang gihulungan dakpan sang Isabela PNP ang ilang top 2 most wanted person matapos ginserbe ang warrant of arrest tinalikdan nga Agosto 8 las 7:50 ang takna sang gabi sa Sitio Bocana, Barangay Poblacion sa syudad sang gihulungan. Action Fred Rodriguez Police Lieutenant Dante Balinario ang Deputy Chief of Police sang Isabela PNP. Ining nadakpan ang ginkilala kay Warlito Dumago, 65 anyos, kag residente o kontumandok sang Sitio Haplas, Barangay Tinungan sa Banwas ng Isabela. Sunod kay Balinario, ining si Dumago ang may warrant of arrest sa kaso nga qualified statutory rape, grave threats kag acts of lasciviousness. Ining warrant of arrest ang gini-issue ni Honorable Mila Yapa Camiso, ang presiding judge ng Regional Trial Court 6 Branch 74 sa syudad sang Bacolod sa atong Agosto 1, 2022. Ining warrant of arrest action Fred may angot ini sa ginpasaka nga kaso batok kay Dumago matapos ini ang ginreklamo sang iya mismo nga pamilya
kay ginpahayag base man sa record sang kapulisan nga ginhimuslan si Action Fred ang iya kaugalingon nga apo lalabot sa paghimulos ginpahog pag ni Action Fred. Wala sang piyansa nga gintalan ang korte para sa temporaryo nga kailiwayan sining Dumago sa kaso nga rape. Ining si Dumago ang napreso karon sa custodial facility sang Isabela PNP para sa nagkakaigo nga disposisyon na. Bali, apo yan ang kuhan ng ato niya, biktima. Bali, naman na yung ginrep ya, tapos gintawag pa ni mo na may grip-grip ang sa rep yan nobeling sa... Si Police Lieutenant Dante Balinario sa aton mga kaaksyon sa mga mahilig dira maghigop sang mainit nga kapekon kaagahon, ari na. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:42. Pwerte man si Lulo, no? Kay Michelle Sayo Gimiroy, good morning. Kay Art Tandoy, kay Noel Amara, mayo lang nga pag-monitor tagsagid kakagahon na. Tamyaw na sa Barangay Madalag, Baira Family, nagatamyaw si Sunya, Baira Sang Rosal, Takuling. Morning da, taga Rosal, Takuling. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitindala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyot binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan.
Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa madamo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with
stain technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitindala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyot biniluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaay. para sa dekalidad nga serbisyo sa Riverside Medical Center. Dakup ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakup ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto. Actual nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Pagod Aksyon Alvin Graba. Aksyon Laben. Aksyon na Fred 37,000 ka pesos nga valor sang illegal nga droga ang na-recover sa mga otoridad sa duha ka separado nga bypass operation sa nga Bacolod City Police Office. Sa Purok Rosas Pandan, Barangay Banago, na aresto ining sila noon matapos ka nagpangayaw baligya sang Shabu sa Barangay Banago. Ining inaaresto ging kilala kay Jezreel James Hernandez, 25 anyos kag residente ni sang Hacienda Hinikayan, Barangay E. Lopez sa siyudad sang Sinay. Sunod diri kay Police Captain Armelin Vargas, si Hernandez ang ginakabig nga newly identified drug personality sa diin na recover saya in napulo ka sachet sang suspected shabu nga may standard drug price 16,000 ka pesos. Samtang sa Purok Sigay Barangay 2 na aresto man ning minor de edad 17 anyos matapos ka nagbaligya sang illegal nga droga. Na-recover saya ini 3 ka gramo sang suspected shabu nga may standard drug price 24,000 ka pesos. Ang ini nga balita ginadulong sa inyo sang Dakup ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakup ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:54 na Pederlep Lending Corporation. Inapaybalo nga ang Pederlep. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi.
Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitindalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyot biniluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty Aksyon Boy Duran, Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.